Nagtingob pwersa ang Capiz Provincial Drug Enforcement Unit, Pontevedra Municipal Police Station, kagahente sang PDEA Capiz Provincial Office sa isa ka bypass operation. Nadak pa ng subject nga si Helmar Cesar Kagitgit sang barangay Sublangon, Pontevedra, Capiz. 4 ka plastic sachet sang suspected shabu ang nakuha nga ginabanta nagabalor sang masubra 200,000 pesos. Ginahanda ng pagpasaka sa ang kaso nga paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ginlamon sa kalayo ang isa ka residential house kahapon sang kaagahon sa barangay Ligayada, Lambunaw, Iloilo. Inapinagyahan ni Daniel Porras Sr. ang nasunog nga puluyan. Gilayon man niya nagresponde ang Lambunaw Fire Station sa lugar, pero halos naurot gid sang kalayo ang kabugusan nga puluyan. Inastablisar pa kung ano gid ang kausa sang kalayo, pero isa sa pinakalapit nga kabangdanan sang sunog ang palyado nga electrical connection. Duha ka mga puluyan ang nasunog sa Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Tuman kadasig ang paglapta sang kalayo, gani ginlamon ang puluyan ni Nining Narzo. Samtang partially born naman ang balay ni Gigi Casabuena. Suno sa kasilingan, may nabatian sila nga lupok antes naglapta ang kalayo sa puluyan sang pamilya Narzo. Gilayon man nga napunggan ang paglapta sang kalayo sa bulig sang pamuluyo kag bombero nga nagresponde sa sunog. 3 ka operasyon ang ginpatigayon sang Kalibo PNP agod si kupon ang mga nagainom sa dalan, kalakip na mga minor de edad nga nagainom sa pila ka balay ilimnan. 15 ka mga persona ang ginpangdala sa police station, 11 diri mga minor de edad. Plano ni Superintendent Richard Mipanya, hepe sang Kalibo PNP, nga ipatawag ang ginikanan sa mga minor de edad agod mahibaluan ang ginahimo sang ila mga bata kung wala sa ila sini nga puluyan.